Duwa ka peryahan sa syudad sang Iloilo ginpasiraduhan. Ini matapos nga may na-monitor ang city government nga illegal gambling. Ini ang gitutukan ni John Sala. Lunsay sirado na ang duwa ka mga piryahan sa syudad sang Iloilo nga nahamtang sa Komisyon Sibil kag tabok suba sa Haro. Sino kay Police Major Sheila May Sangrines nagpamaba sang Iloilo City Police Office kasunod dinhi sang mando ni Mayor Jerry Treñas tungod sa mga nabaton sining impormasyon nga may nagaluntad sa mga ini nga illegal gambling operation. Kaya nga kung ma-notice nato, nagkakalatag buagi dyan, in the guise of kiosk, bazaar, perya-perya, tapos once na may tsanta, ginapalusutan na binila tugal. December 2022 pa sang nagbukas ang piryahan sa Komisyon Sibil kag may ginpresentar sila nga permit apang limitado lang sa kiosko kag bazaar kag wala malakip ang mga pahampang nga may pustahanay. Base sa record naman sang Haro Police wala man sang permit ang piryahan sa Tabuk Suba kag nag-set up pa lang sa mga pahampang sa lugar. Nagpaandam man ang kapulisan nga pwede maaresto kung sino man ang nagataya kag nagapataya bangod makabig ini nga illegal gambling. Ginapabantayan na lang din isang kapulisan para kung in case na magpalusot sila, i-subject sila for gambling operations and possible arrest. Gintingan sang news team ang makuha ang bahin sang tagdumalahan sang duwa ka peryahan apang wala sang may nagatubang sa news team. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, Buana, Western Visayas.